Ginpahayag duha ka fetus nga kapid nakita sa sulod siyang daan nga opisina sang DENR6 sa city proper. Nagabasa, may placenta pa kag ginasubayan. Ini ang naging sitwasyon sang ginpahayag kapid nga fetus sang nakitaan sa sulod sang daan nga opisina sang Department of Environment and Natural Resources 6 nga nahamtang sa Barangay Concepcion City proper. Alas 9:50 Enero 13 sang nakita ng duha ka fetus samtang ang isa na talupangdan sa plant box sa entrance ng Taratapan kag ang isa yara sa pulongkuan sang Salaset sa lobby area. Base sa pagpangusisa sang kapulisan nga ang mga fetus ang ginpahulog kag imposible nga magharin sa nasambit ka Taratapan nga sa konsiderasyon sang edad sini kag imposible man nga dalon sang personnel sa sulod. Pahayag pa, posible nga may nakasunod sa opisina nga nangita sang comfort room o kung base mga yumalang sampulig apang wala sang kwardya kag bukas ang Taratapan, posible nga naalangan kag ginbilin ang mga fetus. Base sa investigasyon, mayaragin man sang CCTV pero wala nagaandar kag wala man sang may nahibaluan nga may nagabuso nga personnel sa Taratapan. Base kung naalangan, nahulugan, kag nagpangita sang pamaagi makapangayo bulig or hindi gani kapangita sang kundiin siya makaplastar, so ang gwa is nabilin dito kag amo to nga may mga laptop pa sa mga dugo may siya mga plungkuan before pa sang nakuaan nga tungas na portion sang Salaset kag ang sakilid sang poste. Kag sa karon mga ka-K5 padayon pa ang investigasyon sa kapulisan agud nga matumod kung sino ang nagapanagiya sang ining mga fetus. Kag sa karon yara naman sa kustodiya sang Iloilo City Forensic Unit ang fetus para sa nagakaigo nga disposisyon. Balik karagikan sa city proper at naman si K5 Aaron Repollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News Japan. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.